units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis, ang iban pa nga mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga palaga naman tagpalamati region-wide, mga palagag kita sa nabilin isa ka oras 13 minutos karon nga adlaw Sabado night pet sa 13 bulan sa Agosto sa gihapon nagapabilin sa tuig 2022. Sabado naman nga edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kadaandan liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa aton sini nga news team, aton sini nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, flatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police flatter entry aton sini kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang ato naman sini matakaturunggan oras sa kagabiyon ng aton sini nga Patrol 1 Bravado Patrol kay na pa nagalambiyon sa pinakabahin sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Himulsuhan naman aton kag bantayan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado night buylog nato ng puwersa Aksyon Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahom. Ato mga pagbantay sa mga balita sa national, international, breaking news, flash report, just in report. News Center ginatutukan ni Aksyon ang Defensor Lisay. Of the maganda sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espolgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Tarog, Ciudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kiranda ng inyo siniyalaga ang news ni Anchorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ko sa nabilin isa ka oras
10 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo para tuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa aton sini nga maka-aksyon, sa aton nga matag panamati, kamusta? Ang aton sini mga viewers nga nagatantaw sa aton sini nga Facebook Live via streaming. Nagaanta naman karon chimpo kag ligwa. Ang inyo nga mga greetings. Ayo ko lang permis sa inyo, suliton ta, like kag share para everybody happy. I-recap naman karon ang tatlo ka resulta sang draw sang loto. Ang resulta makaron sa loto. Ang STL karon nga resulta, tatlo ka draw, lawagon ko na, i-recap na ha. Tapos ang duha ka draw sa sa loto, lawagon naman na karon ang resulta. Dalawang tulog na lang. Magasugod na ang aton sini nga promo, dakop ka, daog ka ruleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Angot ini sa ika-53 katuig na nga anibersaryo sa Aksyon Radyo Bacolod sa ngalan sang serbisyo publiko. Sa may mga kupon, ang inyo dirahawid, tagua mayo ha. Hindi madula, hindi mabasa ha. Kaya mo ina ang balasihan namon kung magsaka ka diri sa Aksyon Radyo. Agod nga ipatiyog ang ruleta, pantawo na muna ang numero sa imo coupon sa numero nga amon nagabutan di. Para nga mag sangko. Kung bala parehas ang coupon number na nagabot namon sa awid sa imo coupon na nakuha diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Antes ka na magpatiyog, i-check pa na namon kung magtugma ang coupon number sa ginawatan mo nga hawid para ikaw makapatiyog sang aton sini nga mahiwagang roleta. Sa Lunes na ini masugod ha. Hasta pa ini sa Setyembre 17. Don't worry. Kasi isa ka mo sa makakuha sang aton nga mga premyo nga ginapreparar. Gift check, appliances, cellphone, cash, ukon, bugas. Ayos, ayos. So, halungin nyo gina ang inyong mga coupon. Ay isa gini kabulan nga lawagay ni kaga mga 60 ka winners mo. Ang magadaog sa sulod sang 5 ka semana nga gabutay tadi sa inyong coupon number sa itong tambiulo. Kadadlaw nga daan tagduwa ka winner mo. Lunes hasta Sabado na. Kung sumahon mo na sa 3 ka semana or 5 ka semana, madulo dalaga na siya 60 gid ka winners ang magadaog sa aton nga promo. Ayos, ayos. Uy, maayos sa mong lakas ng panahon ha. Doon nagtulotin ang kalangitan ta, nagwa na si Haring Bulan. Ang kalingawan na natunga para sa NGC. Ang isa kakalingawan ari diri sa Art District sa Barangay Mandalaga. Depende niya sa trip sang mga utod naton nga mahilig magdulo jamming oras sang kagabihon. Kiti buwas Domingo way man obra, way man trabaho, way man eskwela. At least bisan maulo agahan toto sinday, way problema. Hindi ka mo magpaga ha, puli ha.
nagakuha na. Nagabutlak na nga lamang puli ka mo. Hindi lawag ko lang na. Hindi mo ba tama inom? Inom lang lang pagabot mo sa balay mo, lustuhan mo lang purago kag itulog. Yan. Hindi iba pa sobra. Kaya kung sobra, kung isa, hindi man na mayos lawas mo. Ang inom, okay gina. Huwag gina problema, basta hindi lang sobra. Ang tanan, basta sobra, may malaing gina nga efekto. Ayos. So, kabay pa nga magpadayo niya. Ang maayo nga lakat sang panahon para everybody enjoy. Ayos! Action Radio Philippines na time alas 9:56 na. Check ta na ito sa nga Patrol 1. Rabado Patrol. Anta-unta kung din subong ang destinasyon ni Action na Dil Salazar kung narasa sa NGC o kung narisa sa Mandalagan sa Art District. May gabi dira sa akong Ludi. Sa akong idol si DK Guanzon. DK Guanzoni. Ay, puwerte. Monitor sa Glio. Ari ni siya sa sa DILG office na destino ang akong idol si DK Guanzone. Kailan pilido si Guanzon. Kaya dala nga baby pag siya nga misis da may gabi lang. Uy, sinong mulo batang o, timprano pa. Kamusta si ginamos nila sa barangay Comaliskis, Banawas ng Don Salvador Benedicto? Sinong mulo batang niya tiyari na wa. Pabatsag na sa monitor sa aton sila nga program. Sige, check na ito sa nga Patrol 1, Brabado Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari si Action Dale Salazar sa Patrol. Dale, kamusta? May gabi, din ka? Yes, mayang gabi Action Eric at sa aton si mga kaaksyon na tuloy ang ligaya Wow. sa sila sa Bacolod kasunod sang maayo no nga tempo Action Eric karon nga Sabado sang gabi. Wala gid lamang dugay nagpulaot kami ni Action Tapang dira sa area sang marketplace kag palibot sang Bacolod City Government Center kag di sa Action Eric on the way kami subong dito sa bahin sang Art District no. Pero kamusta pro panilag mo sa tao ya sa NGC? Damo-damo gid man o dutay? Action Eric, damo tao subong nga Sabado night. Anong ilang nga palagwaon to? May artista sila subong gabi? Why pa? Maligi mga local, nga mga acoustic Action Eric nga nagatukar malasa nga banda. Diri man sa nagkailain nga mga pwesto do sa may Bacolod Government Center. Ante ang normal operation sa bahin sang marketplace. Actually diri kay sa marketplace damo Action Eric sang loaded lang nga mga parkingan diri subong sa sinyo mga tiniona. Kag dito makitaan diri naton nga kalabanan diri mga young people bala mga pamatan-on nga naga night out no karon nga Sabado sa nga gabi. Makita naman Action Eric sa itsura no like mga estudyante, ding iban diri may upod man nga pamilya no samtang naga-kaon-kaon diri sa bahin sang Bacolod Government pero hindi magwanta ang mga salakyan diri sa parking lot Action Eric sang marketplace kay diri sa area sang Bacolod Government Center ang sadto gina-parkingan sa mga pribado nga mga salakyan gin pwestuhan sang pila diri ka mga kiosko abe or canopy para magbaligya. Nakita nga naman ni Tapang nati daw pila na gid ka mga botelya nagkalatumba. Ano? Pila ka mga botelya ang nagkalatumba. Bangod na okay. ubos na. Damo na. Naubos na. Hubog na. Ubog na. Makita mo tinaga-tumbalay na bala ang botelya sa muning brand sang ilim nun, sang sining whiskey Action Eric, kagti daw nagalaway si Papa. Gano sa? Nagalaway. Galaway-laway. So, ito ka pabatsag siya, ha? Kapabatsag sa papang? Kapabatsag. So, sabi ka tita. Uhaw sa uhaw?
Uhaw sa? Uha. Uhaw. Kondisyon subong si Papanga. Bati Especially nga si may bago siya nga taraktara. May bago siya nga motorsiklo. Ti karon mag-inom na may karon budala lang magangkas siya karon. Oo. Hindi ginaretoke pa nga sining bago nga brum. Okay. Ti pero siya mo bidala sa nga dalaya si Yolanda. Dala niya ang 4 wheels niya pero do nagpostuwak tong clutch. Ay, ate man. Ti karon mag-inom tada karon ti ano sakit na puli karon na karon. Daw mataksi gini mo. Pwede man Grab. Sa mga Grab drivers na nato nga nakatutok subong sa night patrol. Good evening, Action Eric. Damo ka pamati sa aton nga mga Grab driver no, pamati sa aton program no. Yes, kaya sa Action Eric kamo sa mga uso mo. Mga in-driver, mga Grab, mga ride hailing app kumbaga nga kung hindi na kaya magpauli bagod nakainom na, i-book lang sa taxi dirabi or Grab Action Eric para at least safe bala. Ang imo sining pagpuli no. Subong nag-uso sang COVID-19 pandemic ining mga Grab Action Eric tubtob subong do na-adapt naman sang mga pumuluyo. Especially dito sa may syudad sa Makati. Siyempre, nga sa mga taxi drivers, tiara man sa Action Eric, like tiara sa Golden Field, damo-damo dila sa mga taxi nagahulat, nagahulat ng pasahero. Dito sa area sa Bacolod Government Center, may mga taxi drivers man din nga nagahulat sa pasahero. Kasi ang mga lugar ang ginadagsa, especially kung Friday, kag Saturday night Action Eric. Pero na-observe natin Action Eric, dito ba sa kaladan sa bangang ng NGC, daw pigaw dire ang mga customer daw jutay gid. Kuno mo ang customer ya Dale nga damo ari sa marketplace hindi esto bangang sa NGC nga may mga kalan-aman dagay limnan. Yes, dira bla may limita mo mga nagainasal. Daw limitado gid lamang mga customer Action Eric daw kulang or jutay. Ang mga nagakadto dira nga mga individual para magpanyapon. And then mas damo diri sa area sang Bacolod Government Center kag sa Marketplace Action Eric. Daw dira no hang damo ati magluwas nga may mga sound damo sa mga baligya, may mga RTW, may mga ukay-ukay, kag pila pagid no ka mga pwesto sa Bacolod Government Center. This time Action Eric kita bong sa may art district pero do wala man reaction. Do wala man reaction, do wala man tao mayo sa imo Wala tao. Ari kita diri subong do ka normal lang Action Eric, do ka normal days lang gid. Diri sa area sang art district sa may barangay ang mga lamisa si Gadalan do wagid may ko tao di pungko no. Waay gid event pero kahapon diri sila nag-opening Action Eric pero amo lang to yung ginakadto sang tao ang opening sang Ram Festival day 1 pero pagka dito do ka subo do wala gid diri sang action no tablo ka dolom sang area diri sa may sagwa sang art district jutay ang mga salakyan pagti makita Andre nato nga nagapwesto sa tungasang dalan di mga normal nga generic nga nagabaligya no diri sa area sang art district may pila ka mga individual nga nagainom-inom Action Eric pero daw beer diri ang atake subong sang pila ka mga individual diri sa may art district no diambot do na matchan ka na malipapa do na matchan ang art district. Why gid na pa. Why gid no? no? Dito sa NG. Why gid. May patugulid. Sa NG Action Eric do full pack ito yang mga tao. Ang NGC nga nagapalibot tong mga kiosko daw ay may gaganit tao pero sa marketplace mong damo tao. Yes, Action Eric. Amo to ang aton sining observation Actually ang ginanamin naton nga wala mayo tawo. Dira bala sa may tabok NGC bala. Kami naga-inasal man dira na dira mayo ang less ang tawo. Pero sa kilid sa New Government Center tubangan sa Panasyatik dira Action Eric damo man ang tawo plus ang sa area sang marketplace no. Amo sabong ang ganap kag aksyon dito sa bayan sang East sang syudad sa Bacolod Action Eric. Amo to na-mention sa Malakay na sang hapon ngati daw kung hindi magulan na gina-expect nato nga damo gid man tawo ang magwa karon nga Sabado sang gabi pero ti amo ni no daw ginbugayan sang mayo nga paniempo ang syudad sa Bacolod ti subong amo ni subong nga makit-an nato no diri especially sa East
nga portion sang syudad sang Bacolod Action Eric. Mayungan kaya aton sa yung kapulisan, duwa ka patrol ang nakita naton ang iya ka police station number 4 may dito sa site ng NGC. And then sa may tubangan sang Old Panasiatic may raman sang patrol sa aton sining nga kapulisan Action Eric. Kumaga deploy gid no ang aton sining mga kapulisan kagati pila man dira ka mga force multiplier Action Eric sa area sang Barangay Villamonte para mapaluntad no ang katawhayan diri sa bahin sang east no nga portion sang syudad sa Bacolod. Diri ganit sa may MO2 sa may isa pa diri ka Ilimdan, diri sa may Mandalagan daw wala man gani may Action Eric. Wala daw due kay lam lataw ang makita nimo sa mga dalanon unlike sa bahin sang Bacolod Government Center nga tiara dito subong no ang food park naton and pila ka mga kahiwatan nga ginapatigayon in line man sining second Rama Festival sa may syudad sa Bacolod Action Eric. By the way, may pila kita kay na mga action nga natagan sang Cupon Action Eric. Nanyakon kami ni Papanggra ayon sa may LCC no. May kita dito mga action nga from Himamaylan. Pero naga-board dira sa area sang Barangay Jess. Syudad sa Bacolod. So ginhatagan naton sang Cupon kay nakita nila naton sa ning patrol. At mayuman kay nang mayong gabi sa Action Eric tiya mo to. Mangko si Papang ko naga-monitor sila. Kilala nila si Action Fred sa Langga. Very good. At ginataga nato na duwa to sila ka individual titag isa-isa sa ka coupon no. Kag dati hopefully basi magabutan pa lang sila Action Eric isa sa mga lucky winners 60 winners sa aton sining roulette promo. Actually damo nagabilin sang mensahe sa Action Radio Bacolod Facebook page. Kung paano bala Action Eric maka-avail sining coupon. Ati kung may mga chimpos lapit sa pamasyar sa station Amo man gani si actually si Gardy muna kung may magpalapit sila mga coupon ti ginatagan man o gani ti boundary out of town bala. Amo nang bulubod na Action Eric kay layo bala o ti may mga pamilya sila or himata diri sa area sa Bacolod City, Talisay, Silay or Bago ti pwede gid sila kahapit diri no sa may station para makakuha man sang coupon na Action Eric. Actually damo ning gaka-excite kay daw lain naman lang promo Action Eric. Kasi hindi na niya 500 pesos worth nga mga papremyo ang igahatag. Ang namin pwede ka ti personal kag diya makadto di sa Action Radio yung hindi pwede substitute. Namo gid. Kasi ibang nila Action Eric ma'am mo gid lang nga listener. Ati kung tapos papatiyo gurulita kung anong premium mo ka mo di polo picture kasi sa mga kilala mo sa Action Radio kundi may souvenir ka tayo no? Yes, Action Eric. So last time si Madam Rufi Libiran makisama kit alam mo na niya si pangalan nga nagalantaw sa Facebook Live, naga-comment Action Eric sa aton sini nga mga mga post bala. Pero isang last time nag-visit siya sa Action Radio. Kag bisan first time ninyo nga makit-anay, ma-recognize kaniya ay si Action and Defensor ni ay siya mo ni siya gali. Namuna basta mga solid no nga listeners ang Action Radio Bacolod Action Eric. This time ang patrol ari nakita sa area sang Capitol Lagoon, i-check rin nato. Okay, balikan ta sa Action Del Sarasan na tuloy niya sa linya Capitol Lagoon ang exact location nila kay halin sila sa Art District sa Barangay Mandalagan, medyo daw pulo pigado man to ang mga customer dito no sa area. Di nagbalik sila, may pagari ko ng NGC kay damo patawo si man ang marketplace no ti ang location ko ng Action Del ara sa Capitol Lagoon. Action Del please come back. Yes, sorry nakita dito sa area sang North Capitol Road sa may syudad sa Bacolod Action Eric sa may Capitol pati mga naton nga isaban diri sa mga damo-damo lang mga individual kun regular days Action Eric diri sa may syudad no. So makita naton subong jutay man ang tawo no sa sining area kag pero mari man sige hapon ang aton sining mga magagmay nga mga negosyante diri sa area sang North Capitol Road Action Eric. Dito sa likod sang Government Center labalaba ito Action Eric ang mga kiosko tiya sa likod like yung mga mobile bala nga mga food cart. Damo-damo na diri sa likod lingid diya sa pinaka football field. Paliko diri sa may NGC no. So this time
amo ni ang sa area sang North Capitol Road, no? Magtala mo sa Oo. nga Facebook Live. Pare, Kasi si pare, sige hapon. si pare Arnel ko Binares, senior niya, mga ay siguro Kyopon. Kadtol di pre masan sa stasyon pre. Oo, pwede gid. Ang Adi sa mga taga. ang video mo da live mo ka time na customer no? Oo, jutay. Tayo customer. Ang miga da ni Zel damo ya customer. Ari di babay kami to. Abi ko nila si Jill duty. Para si Zel aw. Umot lang basta nagtiid to sila kay na eh. Dili sa may pwesto dili sa friend ni Jill, no? Sa area sa North Capitol Road. Action Eric. Jutay tawo. Pati ano ba sa iban? Oho. Pati Dito tao dito no. sa Action Eric kalabanan sa may sa area sa Bacolod Government Center kag Marketplace. Amo ginabasa kundi ang ganap din ang aksyon, di diraman ang tawo Action Eric. Gani, matidepende na sa taste nila. Yes, kumbaga ti ang Ram Festival, kumbaga preparation ng Action Eric sa maabot nga Mascara Festival. Oo. No? Ati makita naton subong sa street dance competition na damo na nga mga barangay ang nagapreparar, no? Gina-post sa Facebook ang ilang sini nga mga training, mga rehearsals, tiya mo ng balantayan Action Eric kay ti ang mga dancers din natin, maskara dancers na mga liwat mag-compete, no? After 2 years na COVID-19 pandemic. So isa gini sa highlight, kumbaga, kag balantayan na sining Super Mascara Festival 2022 Action Eric. This time malibot kami sa area ng Bacolod City Public Plaza. I-check natin ang sitwasyon ni Action Eric kay sa siningang matinion. Normally daw pa sa mga empleyado nga nag-ulat-ulat mula sa mga salakyan nga wala ginamang dugay, nag-out sila sining trabaho. Isa may kabudlayan man Action Eric sa paghulat, no, sa mga public utility jeepney o kon PUJ diri sa bansang downtown na area bangod iban sa mga drivers so temprano pa nagapaway. Especially nga Sabado subong ti iban na temprano man nga nagainom-inom sila sining kapurukan, sila sining lugar Action Eric, no, hari kami subong sa area sang LCC sa may dalan na gastos law. Check naton kung damo-damo pa din nga mga pasahero nagahulat sa Punta Taytay nga salakyan, no, or going south diri sa may siyudad sa Bacolod. Kalaka na? Subong ara, enough ang mga salakyan damo-damo pa din salakyan sang Punta Taytay Action Eric. Makitaan nato, no, sa siling mga tinion, and at the same time may mga nagabalik saging, nagabalik chicken joy, nagabalik fishball, nagabalik balot, nakibot subong sa presyo sang balot kay tag 30 na. Ay mo. Nagagabi to ba 5 na sa 30 na? Oh, mayra 27, mayra 28, mayra 30. Gapon nakabaka ko 30. 40 ba? Amo man gani nga tuman ka mahal na gid ang presyo. Ang lain ng Pinoy 20 na. Oh, dira gid. Nakabaka dito Pinoy nagdagan gabi ni Action Zel daw pila daw 15. Ate, amo na lang epekto Action Eric, especially nga kung nagamahal ganing gasolina, bisan may mga rollback na nga ginapatuman. Ate mahal sa gihapon, especially kung nag-crave ka bala tingin sa kapagkaon like balot. Ginapangita gid sa imo sa ginawa sa nila kung lang choice kundi bakol magid bisano pala ka mahal. Ang ina nga pagkaon, no. Ti amo na, no, na observe naton nga mahal na ang presyo sang balot. Hindi mo na lamang ini sa Bacolod City nagakatabo kundi lagit man sa ibang na mga lugar Action Eric. Yes. So far, okay ang sitwasyon dito sa bansang downtown na area, no? For sure, ang ato sining kapulisan na rin sa mga tagsa-tagsak mga corner dito sa may downtown area Action Eric, especially nga after natin yun, wala na mayo tawon sa area sang Bacolod City Public Plaza sa aton sining atubangan na Action Eric. Hamoy ng observation report nga madulong sang patrol. Ay sa Sabado sang gabi ang ka-action niyo Akpon Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action Dale Salazar. Padayon nga nagaligot sa pila kabahin sang Metro Bacolod. Sabay pa nga magpabili nga matawhay ang Bacolod kag mangin mayo ang lakat sang panahon. Balikan ta na karon sa Action Day sa final report balik niya sila nga pagpangalagad.
Again, may gabi dira kay Migo ko, kay Migo ko Arnel Binares Sr. sa kay Arnel Binares Jr. Bono na hidlaw man ko. Kay Toto Andro Mamon Binares. Sa mga Binares family dira sa Barangay Lihis, damo kita pamati sa aton sa Action Radio, no? Sa kay Tukayo Eric Fernandez. Sa kay Toto Ray Jantan Villalon sa Purisima Manapla. Si Toto Rinaldo Fodiroso aras Tangob. Pa urok-urok man sa Action Night Patrol. Hindi man kompleto ang gabi nila kung hindi sila kapaurok-urok. Si Maninoy Maing kag si Maninay Chari Salvacion sa La Carlota kapaurok-urok man sa Action Night Patrol program. Salamat gid. Again kay Dicky Guanzon, Mr. Mrs. Dicky Guanzon da, may lang pagpaurok-urok again. Si Katiber ara naman no. Inday Rona Rihida Traba, kay Teddy Rihida, kay Ihado Ayan J. Trava, dira sa Valladolid, para paurok-urok din sila pamati diri sa inyo nga palatuntunan Action Night Patrol program. Kay Tessie Galonda, Julieta Nunez, Libing Ramos, Mary Grace Crisostomo, nagapaurok-urok man, no? Salamat gid. Ngayong gabi, Sir Eric, amo man Sir Sosmiran, Sangsilay PNP, from Rosano, Miranda, Sangsilay City. Si Nong Vicente Encarnacion Emiliano do sa may check-in hotel Aranawa. Pa-check attendance na siya. Si Ray Flores Baryoga naman. Si Papa Victor kag si Mama Mercy sa Magalion Cadre. Si Amping Modiha Tanan. Lena kay Renanti Arvillar. Kay Kwan paring kinanon sa guys sa Tokyo, Japan, araman siya ho. Sa mga taga JC Appliance, partner ko sa DOH Calatrava, Mary Grace Alimon, tagmigo ko Greg Aldas, Grab driver. Kasi makasakay man ta kay Toto Greg Aldas, Grab driver, nga suki kag tagpalamati ginaton siling ni Boyetski Boyet. Ga paurok-urok man sa kaliwa. Milili Oligos ang Vanes Cafe de Rastangob, ara man siya. Sa Cabuyao City, Laguna, ara man ga monitor si Kimberly Navarro. Okay? Sige, ang iban karon naman kay mahina ang kalaban. Check na ng report gikan sa 1st District, Action del Sopaterio, Toboso, Calatrava, kag area sang San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Action Night Patrol Field Report. Yari sa Action del Sol Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi, please kawin. Yes, Action Eric, may gabi, kaga sa aton sini nga mga ka-aksyon na mayugid nga gabi. Oo. Sitwasyon dire sa Banwa sang Calatrava, medyo mapaang ang timpo. Okay. Kag wala sang indikasyon nga may tupa ang ulan karon nga gabi kay ti ula man galom. O ti medyo masanag-sanag ang bituon sa kalangitan, Action Eric. Kamusta imong bike kagabi, kaina? Pwede daw mahuya ta ba? Ngaw? Ti ang ako nang objective yan makalabot ko mga 15 kilometers. Okay ka na? Okay na ko mo. Ti nakalabot ka gid man 15? Kaabot gid man ko 15 pero ti ang dare naging karga ko na. Ati way kaso importante na reach mang imo target nga 15 kilometro. Oo, magani man kag ti medyo hindi luglahog ang ang sakaon mo nga bike sa pagawahon. Oo.
O ti kay na pagbalik at ti swabe. Ati, pagbalik mo, kati kasakay ka na lang yan mo. Hindi aga, sakay sa bike Japon eh. Aga, bike kapon? Oo. Ti tapos 15, pagbalik mo, mamong yapon, 15 man. Pagbalik ko, kumplito with yung 21 eh. Kati dulugo na mo. Kaya dulugon. Ang budlay ko lang, ang taklaron. Ang taklaron, di kaya magwanta, kaya ti ginkram ko kay na. Ginbiring ka. Ginbiring tabla kay na, kaya doon di kaya kaya muna- magwanta. Amo na kay kulang ka sa practice, kay kung pwede ka practice, hindi ka man napagbiringon. Amo gani, pero ang akon nang obserbahan kag base man sa orbibasyon sa akon sinim nga upod, laing gid gali kung dako ka. Oo. Kay kung padulog, datig ka. Ina. Oo. Amo gali na. Kung dako ka dasi, kaya tigil ang imo, ang bike mo do, para sa naging natulod sa lawas mo mo. Oo, bugat la to tananaw. Bisa hindi ka na magsikat na, kag magpamiyo-miyo ka na ganito, ayos na ganito mo. Correct. Oo. Ati amo tong kanami kay na kay ti padulog na. Oo. Ati suabe kayo ang ang pagdalagan sang bike. Good. Ati medyo successful ang at least natistingan taman bla. Oo. Ang muna kalayoon nga aton sini nga baikon. Mm. Mga moroles, mga kami kay na mo, mga 180 ka mga Mga mugali, no? bikers, 180 lin sa mga sa mga unsi tanan ka mga cities and municipalities bla sa Northern Negros Very good. nga nagapartisipar sa Northern Negros Natural Park anniversary nila. Actually, duwa na kadlaw kay na muna ang opening salbo nila ang fun ride sa mga mountain bikers pa kadto sa may Gawahon. Okay. Tibwas may mga activities pa man sila kag dala na ang closing ceremony nila buwas Action Eric. Sige. So medyo medyo okay man. Medyo may batsagon kita eh. Sige lang, mo gina kay pulo practice pa man lang kamo. Amo gani. Sige na, hindi na nimo mabatsagan. Oo, pero kay ti pagkatapos ara Japon. Sige lang, mo gina iya gani, hindi man dali madula. Hindi ang amo gani ang buyon. Dasol hindi ka na, ang buyo mo natin steady na ang kao mo, way mo niya pugong-pugong kao mo, kag dapal mo mong, pero ang imo bike yate, medyo batsagon mo gina ya. Amo gani man. Ang balita Action Eric karon ng gabi may hot pursuit operation ang mga katapos ang Tubuso PNP matapos nga natiruhan si Ryan Ulanda Juliana kay na mga tangak na alas 5 sa sinigid lamang nga hapon. Dira sa may dinhi sa may crossing Danao, Barangay San Jose, Banwasang Tubuso. Ang biktima muning si Ryan Ulanda Julian Ianson, lalaki, 40 anyos, kag pumuluyo sang Barangay San Jose, Banwasang Tubuso. Ang sospitsado ang ginakilala sa kay Jonathan Rojo Isanga. Ini sa karon ang ginapangita sa aton sini nga mga kapulisan na matapos nga iya sini tiro ining si Ryan nga nagatindog gid lamang sa iya sini nga motorsiklo dira sa may nasambit nga barangay. Sang wala sang rason hinali gid lamang ini hinali gid lamang si Ryan nga gintiro ni Jonathan igo sa dugaan nga gintuga sang iya sini hinali nga kamatayon. So ini karon ang biktima ra pa sa Tubuso Municipal Health Office diri sa may Banwasang Tubuso, while ang aton sini nga mga kapulisan sa pagapamuno ni Police Lieutenant Rene Boy Eduardo ang Deputy Chief of Police sa Banwasang Tubuso nagapangita pa kag nagaimbestigar kung ano gid ang anggulo sa pagatiro ni Jonathan sa kay Ryan Action Eric. So suno pa sa aton sini nga kapulisan, posible madamo sila sang anggulo basi hisa-hisa, pamilya o kon kaakig bla personal grudges sa muna karon ang ginalantaw nila nga mga anggulo kay ti
sa tubtob sa sini nga mga tinion, Oo. ginapangita pa sa kapulisan ining si Jonathan Rojo. Ti kundi ka man Jonathan Rojo, magsungka ka na sa aton sini nga kapulisan. Kaya parang hindi na magdamo-damo ang imo sini problema, Black Action Eric. Nan. Oh. So mo na wala gid man ka natamyaw ko lang by the way antes ta magtakop kay tinaga-monitor siling ko kuya tagan taka-link da mamati kagid kay kuya mo Eric Magbanwa ha. Si Police Lieutenant Edward Riniboy Eduardo tiga pamati gid sa subong sa imo. Bauti mayong gabi dira kay Kuya Eduardo. Oo, siya gid ang nagapanguna to kay na ti wala na ko utang ha. Oh, siya naman may utang si mo. Ikaw naman may utang sa akon magkita ay tadi ti a cup of coffee. Ang bayad na kay Action Restaurant simple mo na yaya. Uy. Kaon. Pakanaan lang sa kuya kaya wala problema. Hindi na wala booking nga. Blag ito gadako. Nakita nga gadako. Oh. Sige lang bala. Mumagani man. Basta may ginawa hala. Ala, biray, mintras may gana ka pa magkaon. Nauna tang tirada. Kaya masi, kung wala ka na gana kaon, di kubid. Paway-way. Paway-way. So muna, Action Eric, ang report madulong naton karon sa Saturday Night Patrol. Para sa Action Night Patrol Saturday Edition, report gikan sa Banwasang Tubuso. Ka-aksyon nyo Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Ayos! Salamat kita Aksyon Nelson Patiño reporting live gikan sa First District. May gabi dala kay Mr. and Mrs. Leia kag Donald Cabasag sa Senda Loigoy, Barangay Granada. Pacheck attendance si Inday Cherry Perez. Si Allen Marlinco. Amuman. Sa Talisay, harapan si Dondi Blancao. Si Bea Amier Monticardo. Sa Talisay, check attendance man. Si Inga John Vicente kag sa pamilya Vicente sa Barangay Carabalan, Himamaylan, kinatamya kamo ni Mary Sunshine Samoy. Sa kay Berly Anuales, tamya ko lang wife ko si Nilida Kabatak from Ariel Kabatak of FGA Village, La Carlota City. Kaya monitor man sa atong sininga pangalagad, no? Kaya ginatamyaw ko man dira si Mr. and Mrs. John Bernasol and the family kay E.G. Orsos. Para man si E.G. Orsos. Kaya pamati man sa Action Night Patrol program, no? Naman kompleto nga biya kung hindi siya makapaurok pamati. Sige, alin sa report na Action Nelson Patiño sa Luantang 2nd District area sang Sagay, Escalante, kag syudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Report. Yari sa Action Roger Gotib, line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, Action Eric, mayong gabi kag mayong gabi sa aton mga ka-aksyon, sa aton sila mga balita diri Action Eric sa bahin sang norte nga bahin sa aton sila nga area of responsibility ang syudad sang Escalante para lang ang Police Visibility Patrol gin-check naton na sa kay Police Major Jake Merela kag suno sa iya nga sa subong matinion medyo matulutaw man ga-prepare lamang sila Action Eric sa mga signage pala sang tagsa ka mga schools, labi na yung mga slow down, mga signage kay school zone. Tungod siyang ila sinipreparasyon sa bahay siyang traffic tungod man nga preparado naman sila sa panabuton nga pagbukas ang klase face-to-face. Kaya mo naman ang tawag nga mandate bala sang mga kapulisan na from the higher command. Amo man ang ibang manti diri sa syudad sa Karisita sa man nga mga bag-o man ila sila nga mga ilas ng mga signage mga road sign nila mga warning kag ara tanan ang muna sila blang ati hindi ka na pwede nga mag-wheeler pasyado katag katama mo sang dapat nga sundon mo sa traffic rules tungod kay ara na nabutang sa ila sila nga mga
plastar ng mga signage na binigid sa mga entrance exit sang school sa palabuton nga klase sa masunod nga simana Aksyon Ereka. Now, sa pinanaton ka mga balita, may ari diri nga nagpa-record nga may nadula sa isa ka fishing compound. Ang isa Aksyon Ereka nagpa-record sini halin sa CYC Fishing Venture nga ginaprayahan ni Mr. Chua sa may bahin sang barangay Zone 6 nga sa din sunod pa sa report ang mga security guard pala nga sa din naka-duty dire mo sa security guard Jed Mata 30 anyos sigida security guard Edmar Asurto 39 anyos security guard Romulo Borla itika 30 anyos sigidad ang personal nga nagpadulong sa nag-report ini sa under sila sa RMG 8 Security Agency kag nag-pa-record sila nga ang isa ka copper o copper tube nga sa diin nadula sa amo nga lugar ilang kailan taon tadi ko nanugid mga nagkaladula aksyonere ko mga 21 kilos of copper o kon mga saway bla nagkaladula alin sa siningang lugar nga isunod sila may ginmention man din sila pero ining ginmention nila nga taga siyudad ko sa Bacolod nga ginalantaw amo ang suspect may basihan man siguro sa tingo nga ang ginbutang pero ang report sa karon ang investigador pa sa nga pulisya namong naga-follow up man sa sining kaso Aksyon Ereka may isa pagid ka report nga may nadula nga isa ka cellphone sa gina-charge sa iya sining employer sa iya sining o kon sa iya sining sa waday sa iya sining amo ang tagreklamo diri pa record mga alas 7 kaina sa aga kag suro pa sa nagpa-record nga isa ka houseboy kag residente sang barangay Solfor sa may barangay Solfor siyudad sa Cadiz ang pa-record siya mo si Josel Viga 40 anyos si kidad kag suro sa iyang cellphone niya nga nagabalor sang 500 o ko sang 5,690 pesos ang gin-charge sa sulod sa balay siya sining employer pero pagbalik niya wala na ang iya sining pagduda nga ini ang ginkuha sining ginkilala kay Oniel Alvarez alias Kapid nga residente man sa among lugar so ina based sa iya pagpa-record kag under investigation man ang Aksyon Ereka ang iniman nga kaso sa karon may ongoing nga may bus operation sa siyudad sang Cadiz aton ini karon nga kay man pangayo pakita Aksyon Ereka sang detalye bla kay daw lang alang na kita pakadto dito tungod kay kita karon kita ga oy na sa siyudad sang Sagay and then suro sa kay Police Chief Master Sergeant Romar Bayuna ongoing ang ila sining by bus operation so ato na lang ginikwaon karon detalye kag mabatyan nina ang pila ka mga bitsa buwas na lang gid sa kay Action Torel Kabato sa Action Report Sunday edition. So parte mo nga tumadulong nga report balita sa Cadiz kag matultawhay man Action Ereka sa karon way maganito pagulan pumabugnaw ang kagabihon. Ginatamyaw talang gyapon sining Sabado night. Kanaga pamatigid si Major Narson de la Cruz sa may barangay Estefania nga mo retired nga city farmer sa Laguna. Kag of course si Police Colonel Calixto Mabugat nga pamati mo sa aton mo. Kag muman sa kay Cap Manuel Diaz kag kay Mr. Jonathan Diaz sa gyapon kay Toto Jewel kay naibasang ko kag bigo nuloy manggubat nga nagapamati gina sa aton man sa may siyudad sang Bacolod. Report gikan sa siyudad sang Cadiz para sa Action Night Patrol ini sa Action Roger Gute report. Sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Aksyon Roger Gutib gikan sa 2nd District. May gabi dira kay Cecil Big na sa Yellowville Barangay Binubuhan, Bago City. Si Maylin Galino sang Qatar, ara naman ga-check attendance lang siya. May gabi dira kay Chiri Mar Gaurino, Josephine Arquilio,
Mercy Mistola ka monitor gid sila no. Dara sa area sang Barangay 2 rin na kay Evski Udakrima. Kay Bet Butal Pilayo may gabi gid. May gabi dira kay John Garcia, ginatamiya ko gid ni Annabel Garcia. Si Jose Roy Oxeda sa Gardenville ga monitor gid sa aton, salamat gid no. Dira nga pagpa-urok-urok pamati no. Kay Madam Gloria Dislati Sumbito and family dira sa Valladolid, kay Huma Lumina, kay Emilia Hiponea, kay Prima Malisa Magbanwa, kag Primo ta Ervin Magbanwa dira sa Barangay Pahanokoy no. Kay Elgar Flores da, si Chombakan San Enrique, Gloria Roland Villalba, Julie Charles Danley Donesa, Robbie Ann Rasco, Jan Polistimo, si Rosila Alejo, Bacolina, kag Johnny Taglurin, alina kay Pacifico or Joseph Pacifico sang San Enrique. Kay Randy Gemos, Hacienda Grandila Castellana, Clinton Palmada, ka monitor gid sa ato no, kami lang si Papaya Nelson. Kay Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo, Binalbagan, alina kay Barky Try. Kapa urok-urok kid sa Action Night Patrol program. Hacienda Logway, tamiyaw lang si Kari, si Iking, Mulmol, kag si Kadol. May gabi lang alina kay Mario Olvido Aquisa. Sa kay Evelyn Sinaon, si Nanay Evangeline sa may puro kay Sanolis, ga monitor man diri sa inyo palatuntunan. Salamat gid. Evelyn Sinaon. Paurok-urok. Si Tibo sa Hinigaran, kuno ka monitor man no? May gabi dira kay Tibo sa Hinigaran halina kay Nong Mulo Batang ang panamyaw no. Si Barry Moses Yulo, Norbing Galicia, kag Gina Galicia, kapamateman sila ni Barky Tribo. Salamat gidira sa inyo sa nga pagpaurok-urok pamati. Si Utay Benedicto sa Victorina High sa Division man silingan araman. Ga paurok-urok man. Si Pato Agrobi de la Luna sa Barangay 30 araman. Paurok-urok man paring kita lang sa guys sa Tokyo, Japan, always nga monitor sa to no. Kay Pansoy Johnny. Magabi dira kay Pansoy Johnny. Kay Ginny Solgon family, kay classmate Romil Pagsubiron, kay Mila Milyara sa pool, kapa matigid paurok-urok sa Action Night Patrol program no. Si Robin Villanueva, Lydia de la Gracia, ka monitor sa Corbada Flantres Barangay Cubay, La Carlota City, alin na kay Ana Di Sales. Kay nong Bobby Munoz ta sa Talisay, ay gabigit mo man kay Lodi Bico Peralta. Ka pamati gid ka nagapaurok-urok no. Pamati diri sa action sini nga pangalagad diri sa inyo palatuntunan no. Hindi man ni kompleto nga binla kun isla ka pa urok-urok pamati mo. Sakay Toto JP Ahina da may gabi gid JP Ahina. Guard sa Palawan tanan nga guard sa Palawan Ponsap ka monitor gid siling ni Dapoy. Salamat gid ra Dapsa di mo dira nga pag monitor pamati diri sa Action Night Patrol program no. Kagawa Diyos ko Silva kang Silva family dira sa Zone 5 da Murcia. Ara man padayon nga nagapamati, padayon nga nagapaurok-urok diri sa inyo nga palatuntunan sa Action Night Patrol program. Salamat gid sa inyo tanan-tanan no. Dali lang kasi Action BJ posible ari pa ang report sa Port District ito nakapamasa sa may syudad sa Carlota. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action BJ posible sa report. Jay, may gabi pa kami.
Mayong gabi aksyon Eric no kag sa aton sining nga mga kaaksyon nga nagapamati iya no sa aton sining pagpangalagad humalin na norte padulong sur nga bahin sang probinsya no kag sa kutob sa malabutan sa aton sining iya nga pagpangalagad. Aksyon Eric ginaprepare na sang La Carlota PNP ang mga nagakaigo nga mga dokumento para sa nakatalana no nga pagpasaka sang kaso sa maabot nga adlaw sang Lunes, Agosto 15, batok sa kay Jerry John Yanson angot sa paglapas ni sa Republic Act 9165 o kon ining Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002, Section 5 o kon ining pagbaligya sang illegal nga droga. Ini ang ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao, ang hepe sang La Carlota PNP sa aton sining interview sa iya. Kung madumduman aksyon na Eric sa aton sining gin-report kagaina sang udto no sa BBB, ining si Yanson ang subject sang isa iya ka drug buy-bust operation sang La Carlota PNP tinirikdan nga adlaw sa dinakuha gikan sa paginakop ni Yanson ang anom tanan ka mga sachet no sa ginapatihan illegal nga droga o kun ining shabu kag ini ang may standard drug price nga nagadangan sa 68,000 pesos. Suno sa hepe aksyon Eric no ginakabig bilang isa iya ka street level individual ining si Yanson base man sa ila sining nga record. Dugang pa ni Garinganao aksyon Eric no madugay na nila nga gina-monitor si Yanson bangod suno kay Garinganao kapila na nila no nga gin-attempt nga i-operate ining si Garinganao pero no suno kay Sir Garinganao kapila na nila gin-operate ining si Yanson pero madanlog no ining suspect aksyon na Eric. So that's why nga isa part sa aton sining mga kapulisan no there was a difficulty man sa pagdakop sa kay Yanson aksyon na Eric. So kagabi no tinaubos gid ang swerte no ni Yanson kag titigayon gid siya no nga nadakpan sang La Carlota PNP sa isa iya ka buy-bust operation. Ginbuyag-yag man sang hepe aksyon na Eric no nga mismo ang balay sining ni Jerry John Yanson ang ginahimo niya bilang ruruan sang illegal nga droga. Ginklaro man sang hepe aksyon Eric nga ining si Yanson ang hindi miyembro no sa isa iya ka drug group kag suno pa kay Garinganao nga wala iya sang may naga-exister nga anuman nga drug group sa syudad sang La Carlota. Yari ang dugang nga pahayag ni Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao. Sir, lastly, anong panawagyan mo, sir, sa mga taga La Carlota, sir, nga sa inyo, sir, kampanya against sa illegal nga droga, sir? Well, itong mga pulisyan din sa La Carlota, sir, seryoso, no, sa pag-tap na ang mga pagbaligas ng illegal droga sa sigat ng La Carlota. Dito po sa na trabaho ng mga operatiba para pag-connector kung may chance siya mag-conduct kita sa illegal drug operation natin sa mga nag-religya. May reminders lang sir sa ato ng mga user so na-surrender natin nga still no after sila na maka-address ang pinargilin still nag-engage siya kung sila so continuing aton nga pag-monitor sila pag nagpagdakwa o datong sila kay ang programa natin seryoso kami na punta natin kasama sa UGO seryoso kami sa kapag pangapanya kung grabe kay pinutong sa mga natin nga taga-priority sa trabaho natin na kontrapuligan na droga. Nabatian ang pahayag sang hepe sang La Carlota PNP. So far, aksyon Eric amo ni madulong tanga balita para sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol sa pang-Sabado ng edisyon, ini si Aksyon VJ Pasible, direkta diri sa ikalimang distrito sa probinsya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa naman kinaksyon BJ Pasible, may gabi kay John Dicena sa kaibon voucher sang Germany, kay Mr. Ida kas kabataan sa bata ida, kapaurok-urok ida. Ang man na ginatamya man ni Ibon Butcher ang pamilya dira sa may Banwa sa Morsya. May gabi dira kay Jessica Canlas, ginatamya kag ni Pansoy Johnny sang Barangay Kabug, kapaurok-urok gid.
Good morning, Action Eric. Shout out lang sa sister Mrs. Alvarez sang Tangob. Salamat gid halin kay Star Mayo. Mayong aga dira si mo madam. Kay Inday Blasa da ba nagapaurok-urok man si Inday Blasa ho sa Action Night Patrol program, no? Ari nang pag-recap to sang tatlo ka draw sa STL, oh. Ang first draw kaya sa STL 33-23, 33-23. Ang second draw 8-22, 8-22. Ang third draw 24-34, 24-34. Resulta naman sa Lotto 642 jackpot prize. Wow, may nakakuha solo 5.9 million pesos ang daogya. Solo yan. Resulta 642, 26, 12, 20, 24, 39, 41. Again, 26, 12, 20, 24, 39, 41. Resulta naman sa Lotto 655 jackpot prize wala sa may nakakuha 68.6 million pesos. Resulta 655, 36, 25, 6, 23, 18, 19. Again, 36, 25, 6, 23, 18, 19. Ayos! May gabi din sa kay Kababes. Oh, Kababes. Niya si Bong Pineda na ang nagdaog. Siling ni Kababes. Marilo Baronda pa yung kabigid kay Andro Galio. Kami ako lang si Nanay Bibing Galio sang Manapla. Lali na kay Toto Andro Galio. Balik kita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentulin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa madamo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtub lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon.
Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 68. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tabalagad last kag final stress sa iyo palatuntunan. Balikan ta sa Patrol 1 Bravado Patrol. Balikan ta ang mga report action balita nga tipo ni Action Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Action Dale sa balikan report. Peace kabak. Action Eric, ginpahayag ni BJMP6 sa spokesman Attorney Jairus De Hillo nga hindi tanan nga mga BJMP facility ang pwede nga mabutangan sang signal jamming devices sa sang graduso sang DALG nga ipatuman ang signal jam Action Eric sa mga presohan para malikawan ang ginaligar mga transaksyon sang illegal nga droga. Ginpahayag ni De Hillo nga ti bangod sini Action Eric kinahanglan pa sang clearances kag permita halin sa National Telecommunications Commission o kon NTC, pero ang iya sini nga explanation hindi tanan nga presuhan pwede butangan sang signal jam bangod ti iban lapit sa mga thickly populated nga mga lugar, lapit sa mga offices sang gobyerno kag may mga presuhan nga lapit man sa mga BPO company Action Eric nga once nga magpatuman sang signal jam posible maapektuhan ang nasambit nga mga lugar. Pero ginklaro diri ni De Hillo nga sa 39 tanan ka mga jail facilities sa bugos nga Western Visayas wala sila so far Action Eric sa may na monitor nga may sang transaksyon sang droga sa sulod sa nga presuhan. Pamatian naton si BJMP6 spokesman Attorney Jairus De Hillo. Ayun ang aton nga signal jammer at kinanglan kita tangkiran sa authority from the NTC, National Telecommunications Commission. So not all nga facility pwede ma-applyan kay there are facilities nga densely congested ang palibot, densely populated ang palibot, or some are located within the area nga may mga government offices man which may be affected sang jamming devices naton. So but there may be some facilities nga pwede gid man, and actually we have some facilities nga in ano naton sang signal jamming devices. Oo. Dili sa Western Visayas sir may gina-implement na sa ibang nga facility. Yes, sir. Kita mga facilities na signal jamming devices. Tapos ang lamang ni Jairus De Hillo ang spokesman sang BJMP Region 6. Balita gikan sa patrol, ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Sa Namakit Patrol 1 Bravado Patrol. May gabi nila kay Marilo Baron, Action Eric, kanami gid sang kalo mo. Andro Galio, ginatamiyo lang si security guard Tenorio. Action Eric, greet ko lang ako na nephew Matthew Imbuen. Happy birthday and enjoy gidira sa Auckland, New Zealand. Miss you so much. Love, Mommy Star and Tito Dick. Doc Matt of Rochester, Minnesota, USA. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa Nimanon, Action Night Patrol Program. Sabado night ka presentation, liwat ni makatakop. Balik naman kita sa Lunes. Ato sa mga patrol, unit reporters in action, nga napakalagad karon ng gabi.
Aksyon BJ Pasible, Roger Guteb, Nelson Pateño, Aksyon Dale Salazar. Back to back sa itong kapiloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. News Center, Action Andy Pensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar, Backup Security Guard Turok Banwa, Back to back kay Security Guard Campaner, With Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Silad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñalan, ang inyulagad ang Korman Action at Petro Program, o naman sa Action Rick Magbanwa, nagasilingan Diyos amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, latis magtulog, magpangamuyo, sayo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio.